Nakagwa na sa presuhan si former Kalinog Mayor Salvador Badong de Vinagrasa nga mo nakahitin run kag nakapatay sa 19 anyos nga lalaki sa New Lucena, Iloilo sang gabi sang Marso 15. Ini matapos nga nagdesisyon ang pamilya nga hindi na magpasaka sang kaso batok sa anay alkalde. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Police Lieutenant John Ray Laruan, hepe sa New Lucena Municipal Police Station, iyagin pahayag nga nagpirma kahapon sang hapon sa affidavit of desistance ang pamilya sang biktima, rason nga nakagwa sa presuhan si former Mayor de Vinagrasa. Sunod kay Laruan, ginpahayag sang pamilya nga bisan masakit sa ila ang natabo sa biktima, hindi na mabalik siniyang niya kabuhi bisan pa nga magpasaka sila sang kaso, rason nga nagpirma na lang ang mga ini sa among affidavit. Pahayag pa ni Police Lieutenant Laruan, mayara naman sang agreement kag settlement sa tunga sang pamilya sang biktima kag sang anay alkalde kung sa na bato na sang pamilya ang financial assistance halin sa anay opisyal. Dugang pa sang police sa karon, ginakabig ng case close ang kaso bangod sa rason nga hindi na magpasaka sang kaso ang pamilya sang biktima. Both parties na ganyan ni sila. Nag-execute sa affidavit of the desistance ang pamilya sang biktima. Na nag-request hindi na sila mag-file ng kaso. Kung sa ilang mga rason nga hindi naman na mabalik kung mag-file man sila, hindi naman mabalik yung tabuhay ng ilang pamilya. At the same time, okay na ng ilang istoryahan ay sa mga consideration sa agreement nila para hindi na sila magpatakas ng kaso. Yes ma'am, actually nabato na nila ang amount nga dali consideration man sa natabo. So sila na mismo nag-voluntary nga nag-execute yung affidavit of decision.